Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong hangga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules kita, Hulyo 28 tuig 2021. Medyo maulano na naman ang aton sining tiyempo, aga pa nagatupa ang pagpanaliti diri sa Metro Bacolod, and I presume iniman ang sitwasyon sa bilog nga probinsya. No, may araman tiyempo nga nagapakita siya ring adlaw pero golpeada lang nga nagadulom ang kalangitan kag magtupa ang ulan. Ang importante sini nga aton reminder sa aton nga mga ka-aksyon kapin pagid ang may mga ginatabok nga kasubaan, magkasapaan dira nga may tendency nga ini sila ang mapiktuhan sang golpeada nga paglanas ng tubig bala o kung may ara sang daludo. Bao, check yaron nyo gid, kaglantawan nyo ang mga yara sa naibabaw nga porsyon sa inyo tagsag ka mga lugar, at least masiguro nyo nga wala sang disgrasya. Rainy season kita gihapon sa aton nga magka-aksyon halong gid sa mga nag-travel out of town kag long distance. No, kinanglan, kuan gid, halong sa pagbiyahe kung nagamaniho ka sa salakyan, defensive gid, no, kinanglan defensive driving, halong gid nga makasalbar o makalikaw sa anuman nga disgrasya. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga tuntutukan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita karon sa kaso sining isa ka miyembro sang Highway Patrol Group nga ginaligar involvado sa pagmulisya, pagimulos sang iya manak dira sa Northern Negros. Anong latest update sini? No, kay nga aton at least natagan taman sang patas ni nga presentation kag ang pamilya sang mismo miyembro sang Highway Patrol Group basi makahatag man siya comment or sabat sa sining nga isyo, pero kung nagtawon ta ang termino palang nga ginareklamo ka sa pagpangmulisya kag pagpangimulos, inaya hindi lang na iya tinunto kundi iniya tinuntre. Inaya hindi lang tinunto kundi tinuntre. Ngayon ang kaanimal nga klase paminsaron katawo na, I'm sorry siling ko may due process of the law nga dra ipresentar ang kaso, but kung ginaakusar ka nga isa ka kat maayong klase tawo, iakusar ka sang ginatawag nga pagpangmulisya, pagpanghimulos, tinuntri inaya. Amo nang isa sa mga animal nga klase sang buluhaton, ngano hindi ko gid mabaton. Goro nadala ko sa emosyon ko since nga kabataan ko ti mga babae mo. Pero ikanimal mga klase tao niya man, nano mga paminsaron ini? O, check yaron tang latest update sina karon dugay-dugay. Siyudad sa Bacolod na talana magadugang vaccination centers sa duha ka mga mall bangod kay puwerte gihapon. Kag nagdamo na gid ang mga Bacolodnon nga willing magpatublok sang bakuna. Kag ari ay ang ikatlo na ton nga topiko, basta gani kuluoton sa bulsa amo ginang problema. No, kay ang balayran sa kuryente sini nga bulan sa Agosto may pagtaas
sang 95%, 95 sentimos. Hotline. Hindi bangod sa electric cooperative ina, no? Kundi pass-on charges. May ara naman dugang nga isukot para sa systems lost kag generation charges. Tina hindi na pwedeng ang electric cooperative ang makulo sila. Meaning, why sila choice and under the law, ginatugutan na sila or pwede na nila, ang himuon nila, i-pass on sa konsumidor. Hotline. So at the end of the day, ang istorya dire, kita nga mga ordinaryo nga mga konsumidor, amuya, amadak-an, kag amuya ang mamalayran. Tiyo, manugsulod pa, kabalo ka naman anong bulan sa nga gusto, tigkiliwi, gini, amo ni siyang binulan, nga balantayan ta, kay ang pagpamigado sang tao, mas labi na gini. Hotline. Ayos, ang mudang pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita tag karon niya nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon July 28, 2021 kita nga presentation. Sa aton nga pagka-aksyon, feel free sa pagpadala sa inyo mga mensahe sa aton sining nga text hotline ba pwede magkapadala 0963-757-0874. No? Pero para sa conveniente, kapin pagid sa mga OFW, nga mga Ilonggo, no, kay kabalo ko, damo gid ka monitor every morning and to all the programs sa Aksyon Radio Bacolod, pwede ka mo magkapadala sa mensahe nyo, pagid ra sa Facebook Live, sa Aksyon Radio Bacolod, ha? Simple lang himuon nyo I-search lang Aksyon Radio Bacolod. Ang link makita nyo sa aton online na nga pagpangalagad. Arada, no? Sa online, makita nyo dira ang aton sining Facebook Live. So, pwede ka mo dira sa comment section, makapadala sa inyong mga mensahe, hindi gani, pwede man ka mo makapadala paagi sa YouTube, no? Feel free sa pagpadala sa inyong mga komentaryo, sa inyong mga opinion. Lakip na ang mga greetings, hindi lang tuman kalawig. Hotline. Let's go to work na, Andri, sa aton sining nga pagpangalaga ng aton Wednesday edition. Buylog man nga ginandulong sa inyo sa galawan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Amuning coffee, amuning kape iya, nga makabulig kay ti nanasidik. Ang acidity plus lawas mo, mabuligan kang hindi ka Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang ning party update dira sa siyudad sang Cadiz, no? Siling ko nadalaguro ko sang emosyon ko lang kay kainit sang ulo ko nga ako di kahapon day off ko, pagkita ko sang balita early in the morning, na ano man ni siling ko aga pa yung balita ay may mga mulistahan na may mga balita nga hindi mayad, no? The worst is ti otoridad ang ginareklamo sa sininga kaso. Anong latest update sini? Let's have Aksyon Roger Gutib, ang aton sini nga Northern Negros Connection, angot sa pinaka-latest nga update. Aksyon Roger, good morning, please come in. Yes, Aksyon Art, may karga sa mga Aksyon Art, Aksyon Art. Sa subong Aksyon Art, ang aton, pagmutamot kinakibulubantayan ni karoon tungkol sa tayag sa Chief of Police mismo, no, sa Cadiz City si Police bilang Colonel Rafi siya sa likapon first niya, pero tapos siningin na ba itong report nila yun sa lagatang directive na baga patay pa dulong nila yun ng kapulisya report ba ng Women's and Children Protection Desk niya si Police Officer, I think the Police Sergeant Enoch ini, ang nag-auyat sa kaso. Padulong dito sa mainsa niya doon Salvador do Sopol area sa Barangay Trampaan. Kanina tabo ang amo nga pag-balista o pag-imulot kaya dito namtan gidni ini si Police Sub Sergeant Willard Judas. May mga report pag Aksyon Art nga nag-attend sila ko talaga pero ginaklaro sa police nga
upod man siya sa matawhay man sa kapulisan, no? Ang biktima actually di 12 anyos, kinasabik na si manak niya. O Sus. si father siya si 3 years. Actually, ako gani tani Aksyon Roger, ya bisan ngalan sang animal nga pulis, hindi ko ni paglawagon kag ang lugar mo kay ang ginaproteksyonan kong bata bla, ang future niya. Pero tanong ta kaya mo na ni na mensyunar naman ni umpisa pa kahapon, pati ngalan niya kay mabalaan sang tawo pero hindi ginamuno tinano ni nadakpan na ni siya. At kahapon yan nadakpan kita na yung action art. Kasi dito magpasaka sa kaso ang Iloy at ang bata. Ang pulis naman kahapon ang opisyal sa opisyal sa upod man itong duwa pag siya matatapos na highway patrol group. Nagpadulong madari sa may police station matapos siguro ko naman ito na report kagagin na ofisa nila pagabot direte gin turnover to kay ang armas lagi di sarmahan si Pano si Police Staff Sergeant Judges Black hindi sarmahan si Captain Art ng kapulisan kung kuha ang yes nga na inimem nga direta nga pistol sa kapon gin turnover ni siya kay Police Major Florindo ang highway patrol group sa mga gamit ni Judas. Okay. Ang highway patrol group is sila ginatagyan nila niya sa kapulisan kaya wala mo ginatagyan hindi mga anak siya na punan sila sa mga reklamo daw na sila trabaho sa land na. Kasi isa magdakop kag mag-usisa sa mga nagalabay masalasya sa dalas hindi magpalikawan na may mga tao man nga di conforme sila ginahimo or kung matupot na po hindi natin natanan mga allegation sa mga reklamo sila po iniya na budlay na may aksyonahan nga reklamo may reklamo giniya sa iya living partner o ito kung may asawa gini siya pero ting living partner siya may bata kaya mo ni karon ang natabo na take hapon misyon alas 4 alas 4 sa hapon nag-responder ang kapulis sa Lakiran and based mismo sa medical report ng bata kasi mapakita niya may ara na registration kan contributed ang mga kaso ilang lima pa hambal gid police director Rocky di siya kung hindi ko sigurado ko ang silod sa sa kinatawag sa bata kung nga object kasi wala man ma-mention pero wala na sa bahay sa medical record kasi magamit nga siya agad na mapailan sa kaso ining na police action niya sa highway patrol group. Balidra sa Cadiz City, Aksyon Roger, separate ining highway patrol group nga team under ni sila gyapon diri sa provincial highway patrol group sa Nopo. Yes, actually ang direct nila kaya wala na din sila may ari lang na sila ginatag din sa local government kaya daw headquarters impounding area nila. Okay. Tapos ang atol to kay Balona napigilan na mga temporary operators permit i-OP nga ginisyo. Pagkatapos nga may nakpan sila, ginatol over man la sa LTO kaya dito man na ginakuha ang mga balayan. Mga corresponding penalty dito man ay gina-process. Muna pagkabalit tapos sa may-ari na impounding area diri sa may city dealer's office kung may mga nakapag na mga impounding mga impound na mga motorcycle o kung mga salakyan hindi na lagi nabutang. Pero may-ari na dito sa may contract sa may sa may national highway sa Propamigos 2 sa Barangay Tinampaan. Now we think sila bala sa from sila rin mga balay-balay. So dira sila at may mga tao na sila na-ara na siguro mga size ko na pero hindi mo na mga government employees na mga tao na ni police staff sergeant nila Jubes na na sa mga traffic mga west na mga contract sectorize kung nag-operate na sila. So tugay na siya actually na rin assign. May mga reklamo na nikalapot sa aton sa local station pero basically ko wala man may nagpa-interview hindi mo na nga napabudlay man wala man may nagpa-blatter so wala man siyang basis ang mga reklamo. Okay. That is why ngati ibot na sa karon ngati lain niya reklamo subong ngati amo ning natabo sa amo budlay kasi complainant mismo
ang ara sa sulod sa giyada nga balay. Actually, ining balay ang Aksyon Art. Bali siya, inang pinamo na di Aksyon Art sa kwadlo sa Yolanda Housing bala. Nga para na siya sa mga tao. Okay. So, amo lang balay nga ina-extra nila tira. So, sa nga platon nga report nga sila nga ang kirita ni staff sergeant ni Highway Patrol of Duty sa daw sa housing nga naka-star na mo bla reklamo nga na. Okay. So, ito may proseso man yung housing authority na masikon gate award man sa sining Magiloy ay wala ba sila kilalay sila ni staff sergeant Duty kaya mo na katong direkta nila nag-star sa tagdan na. Okay. Ano ba tayo sa Aksyon Art? Ang kaso pero may file. Kaya sunod to kayo nakasilanon magpukapon sa kay sa service kasi buhat na siya bilang kaya internet man siya pero pag-ipak na yun yaman nga mag-i-post na lang siya. Sunod sa ginagaga yung mga sunod data kaligyan sunod sa ilo isang sobra-sobra kaya pagpanugin. Pero kung kamahin naman siya sa Aha. Aksyon Roger, daw nagkakuha ng imo signalaw? Sa Pulsulong. Ano na, okay na. Ang gaya lang mo dong, ang bali, ang gaya lang sa bata? Ang gaya lang mo, kasi siyempre, gina-share ba siya father sa bata mo? Oy, susa. Kaya mo na galing kayo nagsinggit ko, no? Tapos pag singgit, ang singgit niya na sobra-sobra, nakasugit siya Iloy na sobra-sobra. Ang Iloy nag-react. Kayo muling sa pulis kada pagtapos. Actually, dito yan na dapat i-explicar na sa korte kung mapailan sa kaso. Kung dayon nun, ginaman nga mapail kaso. Kasi naman ko siya kung totoo, gibla, kung ano, sling ko tayo may interview sa iya. Kasi kaya, nag-explicar siya kung sling nga, hindi lang ko pag-interview kay sling nga mo ni. Huwag man ka sinasya respecto sa mga sinahag. Okay. Pero, sunod sa kay police na nakikishare kasi ma-file din kaso kasi sunod siya interview na kagabi nga subong adlaw ilain tweet ang police, no? Kung hindi mo pailo ang decision sang Iloy na i-file ang kaso. Aha. Kung galing sunod, kung hindi man ng Iloy ang disability, pwede pa rin galing makapare kaso ng bata, hindi mo ma-decision. Yo, kay minor di edad niya mo. Hindi ko ba siya kung maululuhan lagi Iloy, Black? Ang Iloy ba si maululuhan? Buti ako na kuya, hindi niya. Kag dapat yung pamunuan sa Highway Patrol Group ni, they have to conduct also a motu proprio investigation. Kitik budlay ng tao mo kung may mansa ng amo na, ginreklamo na balita na siya ng amo ni ho. Amo na ganang sunod kasi sunod po kapon sa mga Highway Patrol Group, pabigagin-sigil na itong ahead kahapon. Na sila niya sa amon na daw na kung lagi kami kasi sa daw bala nga aplikado gilang bilog na excuse me sa probinsya sa Negros Occidental. Correct na dapat mag-conduct pa sila investigation kasi di magiging fully admitted si Police Staff Sergeant Villaggio na siya na imo. Kasi not sa iya kasi nilang-langga yung malagalit sobra-sobra ang pagsugod sa bata. Ang react nila. Diyan guwaso na iya, ang bata ginimo ipabutigon. Ang bata ay nagbinutig, abi daw mo na. Ate, among gili sa tunat na sigano niya Sus, Mario Sip. Anyway, lantawon ta na. No, kay kung mayad ka nga, bisan stepfather ka lang da, bisan manak mo lang na kung ang respeto, bata sa imong kuhan, palanggaon niya lang ka na, hindi hindi na nga obrahan na ka-istorya, Kamo na ganyan, sunod, kasi ilang Mag-Iloy, kasi butang ka, abot na nung istorya, di siniya sa Mag-Iloy, nga wala na ni amay man ng bata, nga sila na di Judes. Okay. Hindi nakakita, makita sa kaguro, so pagkatapos sa si Judes sila do, nag-ano man guro pang una man si Iloy, nakasiligman natin mayara na sila mangangapin, kasi pulis na, so sufficient siya pang income, ang provision, naka-protection lang, sunod, aragin. Oo. Di, ang question ni why pambalaan kung may first family man yung police, bla? Hindi na pa check ang background yun kung may first family kung ano, protest. Okay. Alas 8:25 na, inuway ti amo ng latest subong, i-file na sining aga ang kaso. Siling sa pulis, wala galing makuhaan kasi statement. Ang statement niya,
hindi man na pwedeng without the presence ng abogado mo mga extrajudicial confession bisan mag-ako pag gani sa upod mga pulis nga ginimo mo ginmana, hindi niya pwede. Now, Aksyon dyan, sorry, ginautod ng aton linya. Go ahead. Yes, amo na action kasi amo nang ulat-ulat sa karon kon bala madayon ang pag-file sa kaso kaya pulis naman nila depende kon hindi mo mailo ang panguna sang iloy. Pero tayo bata to daw, bisa ganin polis na luoy, magani na. So, pa sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Bishar. Sige. Kung naman tayo sa kasunod, ano ang mga resulta sa siling kaso, kabudlay ito, kasi polis ang involved kanamo sa mga pagpakamalaat labi na highway patrol ini Aksyon. Yes. Direkta sila sa palamtakan sa may syudad sa Kalaslan, kita nga nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon! Aksyon Hotline. Ang dugang update sa kang detalye, kag ang palayag karon sa mismo pamunuan sa Highway Patrol Group diri sa Negros, ibaloon ta anong commitment nila ni Areo, ang gwa subong, nga sila isang pulis niya, ginangda, gilang to siya, sobra-sobra na yung ginsugid sa iloy niya, do mo na be, tingwa sini, nga ginahimo sa pulis, ang atong diskusyon mo lang niya, pero, tiimuon ka bata, nagkaroon nga mabinutig siya, may imo siya istorya, kung ano, may akig sa pulis ni, kung ano na, pero tinga ang findings, confirm ka may nagsulod sa kinatawo sa bata, lahog-lahog pa na. Aksyon Hotline. Ay ka-animal, klase, mga moniyati, siguro nga yung patrol group, dapat ma-review ni sila sa mga personnel nila, kay kabalo ka, iga-implement ka sa mga regulasyon sa dalanon, ti paano pa magrespeto si mo na karon kung sakto lang ni sa tuyaon kag gusto lang ni sa karon insultuan sa nagalalabay da basi ko mamikon pa digang mangtiro da sa mga riders nga nagalalabay da. Aksyon Hotline. Or duha ka bagay kuning kaso giman maulu-uluhan kag basi kung hindi magdayon sang kaso ay basi mga riders yung magpuli damukol siya sa dalanon da na amo na mga sitwasyon nga ako gainit lang laulo ko kay ti siyempre 12 anyos ano may mo esniman kapin ba kung may armas to yung taong sus marisip manak mo tinuntuhan mo. Aksyon Hotline. Worst is police ka pa ako I'm sorry kay ti may due process kita mo way pagin man mapapatulan ko tuod pero tingaan nga may ara to sang laceration nga may ara to sang natandog sa pribado ng lawas sa mata. Ang kinatao niya na bandog. Ano abing explanation sina? Aber, tinano mambal dire sa mataas ng pamunuan sa Highway Patrol Group, dire sa probinsya. Mga sirs, anong sa inyo siniman? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa Mayong aga lang may nakapag-monitor sa Purok Maanyag 1 release. Si Mercy Canillo, Ana Marie Canillo, Alberto Martinez, Virginia Robles,
Mary Ann Montaliano. Sa Purok Isano, Chuna Tango, Thelma Di Pedro, Welma de la Piña, Cheryl Julingo, Ray Villanueva, Evelyn Sinaon sa Barangay Alihis, halin kay Rico Salazar ang pagpanamyaw. Salamat gid no sa inyo sining nga pagmonitor dira. Kay John Acosta, John, morning. Sa kay Inday Ivy Alvarez ginatamyaw yaman. Morning landa sa inyo. Salamat gid no sa pag-monitor. Kay Inday Maricel Marande. Okay. Sa kay Inday Regine Lopez. Toto Puloy Lahay-Lahay. Nalipat ko sa ngalan sa isa ganitang bagot nga digard. Iliog ko ganitay chat di. Ga-monitor sila upo dira kay Mrs. Naga-monitor sila karon nga aga. Thank you gid sa mga taxi drivers. Thank you sa inyo pa dayon na pagsakdag. Karon nga agas Tuto Richard Cantiri. Wow. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Nya stay safe everyone. God bless us all and more power to ARB. Annabella Amuyot. Morning. Si Bro Ronnie Gordon sining nga ka-animal maklase kuha naman. Klase tao naman. Ano apelyido ni Robert Day? Hindi lang kumplitoon gunong Roberto gina. Robert lang, hindi lang Roberto. Sige, Toto Roberto. Name niya siling Inday Maricel. Andy Saludares, good morning. Monitor lang kami ni sa Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Tamiyaw ko lang family Saludares. Thank you. Jean Oisisera, good morning to all EFC. Maria Luzada, siling niya morning Philippine. Greet ko sa mga anak ko sa araw. Kag hindi sila magkabalakas sa akon di fight the gid ko sa COVID-19. Now kay gusto ko pa kamo makita pagpuli ko. Ahay. Si Maria Luzada din siya sagwa siguro no. Ti sige. Sa mga pamilya na kuno sa araw di ka mo magkabalaka kay safe man siya kag nagatinguha gid. Hindi man maapektuhan sa COVID ni. Halit kini si COVID-19 no. Aksyon Hotline. Araban si Angela Liarti Gayondato, siling sa Bangga Tutong, Barangay Felisa. Good morning. Gregorio Ramon Magracia. Siling tanan nga tagplamati sa inyong program. Aslang ko kung everyday gahatag sila number sa mga vaccination area. Kay kahapon na experience ko na may number gali tapos damo ang gapila then wala sila kapabalo. Naubos na galing number, puli na lang kami. Wala man ginapost o ginahambal ni Administrator Ang sa mga interview niya nga may number gali kag kung anong oras sila gapangatag para makabalo man ang aton magkasimanwa. Gali Gregorio Ramon Magracia. Actually no ang announcement ni City Ad Ang nga ti kun why na sang walk-in mo. So meaning kun why na walk-in, hindi ka tuya kadali-dali kadto kun why ka number sa mga mall ni nga vaccination center no sa barangay ambot i-check na lang na karon. Si Zario Diaz Iskaran, i-check ko lang si okay lang na Aksyon doors basi ko nag-ara siya basi siya na lang kay si Councilor Novero nag-okay na siya ginagaling kay manugsugod na kuno iya kwan manugsugod na kuno iya hearing bla. Si Sar Diaz Iskaran, maski sa Bacolod City ka lang, balon permi flashlight, kay permi lang ga brown out anytime. May kalain, babalon flashlight ha. Pero pakaronan nato na, Aryo, kundi ang city nag-decide na lang, kay hindi gidatoon ma-explicar ang tao, no? Pero for me, this is a good indication, at least ang tao, ang willingness nga magpabakuna ara, no? Nga, tibangod nga ang experience ta, sa mga mall subong puwerte at the other day atong way pabalasang ginabaton pablang walk-in sus tao pay mo nga luyag sang tanan nga ara sa mall nga mabakunahan outright pagkadto nila da now are ti ginimo naman sa city ama walk-in di naman pagtugutan kay risgo man mo bakon mo yung motor nga base kon ini nga event or activity bangin
super spreader activity kay ti amakon mo way na distansya ang tao nga ginutok na. Aksyon Hotline. Pero at least a good decision for me ang ginimo sa EOC, at least ang tao nga wala iya sang schedule kang ang walk-in way na ginalaw, at least hindi ka to magkadto kung wala kaya schedule. Okay. Now, isa pa gin nga pag-intindi ko, ginayo ang taga-task force disiplina nga magbulig sa mga vaccination center, i-check tabi kung ano ini kay ang tao personnel dra ni Mr. Wilfredo Taba Jolingo, hindi man tao tuman kadamo nimo ano ang sistema nga himuon nila. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Mr. Wilfredo Taba Jolingo, ang Action Officer sa Task Force Disiplina. Sir Taba, good morning. Hello, sir. Pagpalamatit. Mayawaga, Aksyon Art. Mayawaga man sa imo nga pagpalamatit. Mayawaga sa atong mga ticket-ticket sa imo pangunahan sa atong mga kaldik. Salamat, Gid. Salamat. Number one, sir, anong instruction sa imo? Since ka daw ginpangayo, gid sang iyo si imbulig sang task force disiplina, kapin pagid sa mga mall, what will happen? Sini may additional ka nga mga men, ano ang system nga himuon ta sini nga magabantay sa mga vaccination center? Yes, Aksyon Art, no? Sa ang amon nga head bala sa task force disiplina sa si Vice President nakapanginganon sa amon nga sabi na sa akon nga padayon na yung ato national automatic na yan, no? Nga magalipot kita kag magabulig sa makita naton nga mga tagsubong sila nga mga crowded yung mga tao kag ipatuman tanging protocol. Sa pag sa alam mo na subong ang nagkalatabo subong makita ninyo sa mall, resulta na inasang pag-meeting nila sa isa ka adlaw sa pagpanguna sa aton alkalde, vice alkalde kag sa mga EOC nga i-improve ang mga system sa mga vaccination area kasi wala man sila maguna-una nga ang momentum sa taga-Bacolod tama kataas nga parang awareness sa pagpapakuna. That's why nga nangayo malang aton alkalde na batian ni Mangguro sang duga nga personnel sa Bacolod City Police Office nga magman sa aton nga mga vaccination area, tapos ang mga barangay official nga lapit sa vaccination area hinyo man sa aton nga executive assistant nila nga pamapadala man sa talod ang putol sa malapit nga mga barangay nga nasakupan sa mga vaccination area. Ang task force disiplina automatic na Action Act, no? Nga adlaw-adlaw mo nang ginahimo tayo, no? Kundi lang na ang may damo tao dito kita sila makadto kaga buligan nato na ya. Why na ya question niya mo na yang tasking gid man niya sa task force disiplina. So today, since kaginuntat na to ang mga walk-in, paglibot ni Subong, kumusta ang sitwasyon? Why naging man kaginutok? Sa nasinay ko na aksyon nato, may numbering na, no? May naghatag na number ang aton mga every vaccination area. Ang mga mataga, may mga lane na sa senior citizen, dason ang OFW, tingog to sa isa ka mall. Kahit urgent na yung ilagin, kaya yung ibanda may mga contract pa na sa ilaw lubraan sa abroad. May ara yung tag 3 days na lang 4 days kinanglan na nila maglakas. That's why provide sila sang EOC no? Na may isa sila yung kabinyo nga laban to ang OFW. Kaya mula siyang mga pagpakpo, no? That's yung mga dalagdamo subong ang aton area, may mga barangay ta, may takuling, may ara man sa Facebook, no? Ginapos ang aton Bacolod City Play o makita nila kung di na vaccination area. At least makita ta, no? Sa doon orderly ang nakatabo sa mall kay may mga personnel man mismo sa mga mall nga nagtugang mo sila sa ilang mga personnel para sa protocol man tagsa-tagsa ka mall. Kaya mo to na pangilawak man gani sa aton nga Vice Mayor nga may additional man nga mall nga munang City Mall nga ginanegosyer nila sa Mandalagan sa Golden Field. So far nakita nyo man ang pagbago kamo na resulta sa pagtuon ta sa nakatabo sa pagadaw-adlaw sa sulod sa maton mga vaccination area kasi iway man na nimo ma-expectar na mo na siyang kadamuon sa tao nga loyal na magpabakuna. Luwas dira sa mga vaccination center, downtown area kag mga merkado, sige magyapon libot ninyo.
sige na yung action act, no? Aton nga paglibot. Kasi siyang isa kadlaw lang ito, nag-focus kita to sa rally na ginunanon kita sa kapulisan. Palo ka ang rally nga natabo to yung action act, hindi na yung kapabol ang task force disiplina, mga tubang sang mga tagsubong sila sa mga cost-oriented group. Kaya ang ila ideology na yung kabalo naman kita sila. Dito na sila yung mag-rally. That's why hindi na yung kapag nag-istoryanay kami ni Colonel Prangan sa kapulisan, sila na lang bahala na maximum tolerance nga sistema. Adamo kita ginahimo, no, mga molsta, kagangaton nga mga establishment, nga mga karinderya, sige na ya padayon na ya ang pagsaway ta sila pag issue citation sa naga-violate nga wala gid ya suksok Christmas nga mga servidora sa mga establishment kag ang mga wala ga distancing ang mga lamisa sa sulod sa mga establishment. I see. So anyway, good luck sa inyo. Kabay patani. Why man siyang pila sumong ganing kuan mo, sir? Kada mo on gid siyang team mo nga naga-operative sa nagabulig sa imo. Kalakat kami na action at kita isa malang amon sa lakyan L300, no? Maximum kami dira nga tag 14 kabilog may duwa ka motor, may isa ka pulis nga nagaupo. Mga 14 kami na nagalakat. Hindi man pwede nga hindi kami mag-distancing sa sulod ng salakyan kaya bakit kita man ang ilang ay ang balon nga wala kita distancing. Pero kung may mga tagsubong sinaya nga mga kinanglanon ang augmentation, ang mga ibang taga-personel nga naka-assign sa puso at sa city legal, nag-deputize sa task force disciplina, nag-reinforce ina sa aton kung may mga crowded nga pala, may mga crowd nga mga gathering na aton nga mga report ka-responde ka labi ng aton kapulisan, nag-combine forces na lang kami sina, no? Ito ang aton nga mga personnel galaptaman. Ara man ang iban sa city legal, may pulo kita dira. Sa puso guard, may ara man kita pulo dira. Pero hindi man kami kaigo sa salakyan. That's why, kaulat na lang sila kung may mga may tawag sa amon nga may ara gadiring nga hindi ka essential. Bila nga daw wala ka, hindi wala necessary, kag wala gina-allowed sa naton. Kaya muna siya nga makita mo kung sa damo kami. Kung sa ang normal ginamon, 14 kami nang nagalakat. Sige. On that note, Sir Taba Jolingo, salamat sa time. Good morning. Salamat, Aksyon at ayong aga. Aksyon Hotline. Ayos, ate. Lantawon tani, hopefully, bangod man sa experience, nga gulpiada, nagdamo, nagligad tutuod, no? Hamakon mo hasta sagwa. At to na sa ibabaw, nakasulod na, nagapila na sa, lapit na lang sa vaccination, halin registration, and vaccination area. Tiyamakon mo nga may ara piyasang on standby, hindi kakita sa na may on standby pa na iya sa idalom nagapila. Ara actually sa gwa sang mall, grabe mo. Like in the case of SMX, no? Grabe ang tao. Tiyamakon kung isip-isipon mo kung paano ni-accommodate ang stas babaw. Tinginobrahan naman sistema subong, at least may ara na sang husto nga sistema nga hindi man ang tawo da mag-angangan kapin pa kon way kay mo appointment pag-abot da walk-in ka medyo ulo adlaw ka na tingala kay nga ano ni galinya na iniway manigapon kita nakakuha numero kunano. Aksyon Hotline. Sige anyway si Councilor Numero basi kung nag-reply siya pero basi kung resume lang ila hearing. Alas 8:55 na. Pagbalik ta, dugangan ta ini kay Areo ang mga mensaheng iban nga ginpadala kay hatagan ko ni justisya kay basi kung magsulunggod ning iban. Mga OFW nga Ilonggo ha, nga naga-monitor, mga overseas Filipinos, ang iban dito nagidyaga star no sa mga kapungsuran nga dito sila pangabuhi. Good morning kay Maria Teresa Hofilinia. Nabasa ko na siguro kay na. Si Ana Sinoro. Si Maria Losada. Angela Lert. Nabasa ko na niya kay ina. No? Si Cesario Diaz Iscaran. Amon na gambal nga may burnout. Kini dala flashlight. Andrew Tanalgo. New meaning sang HBG. Hiccup. Group. Ay, klain. Hiccup. Hey, HPG ko no, Hiccup P group, ay kalain. Diba kon mo, kundi na naimuan ko mo bago nga meaning da. Martin Aliling, good morning. Ana Sinoro,
Lito Dayap, good morning sa Punta Taytay siya. Toto Rom, siling niya ang mga wala pulos among inyo. Siling ni Toto Rom, atagan ko lang sa time. Siling niya wala nyo ginabalita nga may flight alin Manila pakat Bacolod. Tama ka mahal kumpara sa Cebu kag Iloilo. Times 10 ang presyo. Niya wala pulos nga radio station. Siling Toto Rom mo. Taga dinis Toto Rom. Toto Rom, thank you gida. Niya dapat ko nang ibalita galiya hindi ang party sa natabo to sa kwan sa taga Cadiz bla. Ya mo nang way pulos nang inabalita. Niyong ibalita niyong gaplite sa eroplano. Ay gali ka Toto Rom. Galing kay Tarantado Cebu ang imo kwan hindi man ni ang inabutang mo sa imo nga ang kumplito mo tani nga ngalan, ano man ang klase account ang imo man? Si Ronald Pace Ricalde. Good morning. Nyari kami, warehouse. 7-Eleven sa Iloilo. Sa Iloilo siya, di siya pamonitor. Salamat kita. Bariyuga Ray. Araman si Arman Regalado. Montara Isabela. Diding Alojamiento. Estila Cantong, good morning. Gregorio Ramona Magrasya niya pahabol aksyon at miskan may schedule ka for second dose tapos wala ka number, sorry ka na lang, balik ka na lang the following day. Ay gali, iniya mo ning hindi mayo kung magamuni. No, dapat siguro kay kung schedule mo second dose ay presume nga tina-estimate na nga kinahanglan malaputan kag makater kay kiti schedule na mo, debla. Raquel Villafuerte Martinez, Barangay Alingilan, Purok 6 sa Tasoy Farm, good morning, kamonitor, si Ivangi Lista. Ivangi Lista? Ang apelido yan ni Goro. Sige, good morning. Tami ako lang family Evangelista Ilardo Antonio Ignacio sa Moises Padilla sa may tigisan na. Monitor lang ko di sa Cebu. Siling ni John Hamula, good morning, Chris T. Watching from Hong Kong, pamahaw ta. Emmanuel Morales, sold gid ang Aksyon Radio. Solid. Nag-asig, greet lang family Morales, Bani Morales, salamat Action Art. Thank you man. Basi ka pre ang nagtandog sa medical legal, wala nagabutig. Ay, amugid, pagita sa due process, wala tontang apo ni Mang Tibor nga bang convict sa kaso nila. Kita mo lang na. Maria Co, Gigi Parenio, Erlinda Soriano, siningit sa taga-mulo-bulo kagkando nila, good morning. Angel Torres, may agaman, Wilson Tihidor, Alex Montesa, Nelsie Fernandez, Emmanuel Morales, thank you, Gid, thank you. Jocelyn Rosalina Arellano Ispadero, Pabiolo Ortiz, thank you man, kag Inday Blasa, mayong aga, salamat sa pag-monitor. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide magpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga Alas 9:07 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugangan taniyo ang mga mensaheng padala nyo karon na nga aga. Ma-check lang ko sa sinay ko dugay kay may advisory para sa iniblang increase sa balayran no nga pass on na naman. Although hindi ba ni iya sa sinay ko kundi kuan ini no. Halin ni siya nasyonal toy ako na ini bala nga sa isang ginasukot charge ini mo ang ginahimo pass on ang sineko obligado na lang nga kuan siniyo nga magsukot sa mga consumers right after nga ang generation charges nagidog na naman kung may pagtaas na amo ng diferensya. By the way, Highway Patrol Group patry naton pakontak kay Aksyon na Alvin galing kitiway di sila gasalabat ang sa province bala no nga HPG basikon kuan guro no basikon karon pa na sila mapagawas ng statement nila. Baby Biligorio, good morning man, salamat sa pagmonitor sinya pwede pahabol sa DSB kuno upod kay Nay Divine, Hipley kag Olivia, thanks and God bless. Thank you gid ayos salamat gid sa pag monitor no kay bro Ronnie Gordon nabasa ko na nakaina no. Thank you gid sa imo sining pag monitor agaugtas siya sa taga Highway Patrol Group timakon mo na isa lang niya tuod ang magkahimo sang sala since you are representing o kung kabahin kasing sinang grupo tanawa ba ang epekto niya no tanawa ba ang epekto niya sa balayran tanawa ba ang epekto niya sa bilog nga galan sang kwerpo nyo na di ka kung ikaw member sa pulis ang bilog nga kwerpo sa pulis kung isa galain ang imahin mo amo na ang isagig ka mabudlay ba nga sitwasyon nga kung kaisa tialungan mo kapintagin nga nagakuan ka patuman kay imo sang kasuguan pero ti lain ang imo expertise araya sa mga traffic rules and regulation sa kalye o ti lain ang imo na komiter no na wala tunta kay hindi pa siya magsabat sila ni Aksyon Roger Gutib kay ina hindi siya magsabat kay daw na sobrahan kung istorya ka bata dagin sobrahan lang panugid si Iloy niya doy moon mo pa butigon ang kwan no doy moon mo pa butigon ang bata niyo. Salamat ni kuno ayos salamat man sa pag monitor. Sakay Ma'am Vanessa Mayo dira sa may Pungsod Amerika, kumusta ka mo na? Sa mga OFW gali, mga kaaksyon naton nga sa iban nga magkapungsuran, kumusta na sa inyo? No, ang vaccination activity, may mga kwan pa kita, may mga OFW pa kita, nga way ka mo malabutan pa yasang vaccination program or activity sa mga nations, no? I-check ta na, abi. Good morning lang dira kay Inday Blasa, silinga good morning. Action Art kay Pabiolo Ortiz. Ang pulis yung may bagtik sa ulo na. Ay, may bagtik sa ulo ko no. Please tamiyaw kagawad sa Mambulak Silay Timay kag Munit Lubaton. Si Madam Huma Lumina gamonitor man. Rosalina Arellano Espadero. Jocelyn, morning. Salamat gid sa pagmonitor Emmanuel Morales, gamonitor sa Barangay Nagasi, Family Morales, kag Bani Morales. Sige. Thank you gida. Wilson Tihidor, Angel Torres. Thank you man. Gigi Parinio. Si Maria Ko. Nabasa ko naman ng iban. Sige.
Ang iban guro ko kuan na lang karon na lang. Aksyon Hotline. Sige, ara si Ma'am Malo. 9/11 ariyo sa mga nagapamangkot bala kay at least para sa inyo ding benepisyo. Kay kabalo ka basta gani when you talk about kuryente, when you talk about tubig, mga balayran, may mga adjustment ting tawo outright may mga nagareact man iyati hindi naton mabasol ina because part na sang budgetary requirements kinahanglan kunon mo kin mo. May ara ka bala sang kada bulan amuning budget mo, balayran mo. Tipro galing ariho ang balita yang may ipatuman nga 95 centavos nga increase. Pero ti resulta ini actually sa billing ni sang July gali ba epekto. Ari bala si Ma'am Malo Panuco from Seneco para at least makabulig sa aton eksplikar. Online sa hotline. Hello ma'am, may ngaga. Good morning, Aksyon Art, may aga sa aton mga tagpalamati. Maulanon, no, kag maayo nga aga sa inyo. Salamat Okay, gid sa time. Ari namin ni Ma'am Malo, no, kay at least head sang CPS ni siya. Kay gusto naton ni Maloon kay ti may increase nga 95 centavos nga daw hindi gid ang Seneco ni i-pass on nyo gini, hindi ni mahimo nga kamo malukdo man dira ang kooperatiba. Yes. Tell us, ano gid exactly reason ni ma'am? Actually, Action Art, ang natabo sini, ang aton bala nga, just the same lang na siya, no? I-clear ko lang. Ang sa Seneco, actually, wala kita yung price increase ever seen. So, I can take a pasaka sa dalawig na siguro mga 20 years na. Ang nagkakadto sa aton sa every 10 pesos naton nga ginasukot sa consumer, ang nagkakadto sa aton is only 1 peso and 18 centavos. Amo na siya, no? Constant na siya, wala na siya. So, magambal increase, it's not Seneco nga nagpa-increase, kung di ang nag-increase ang ginasukot sa aton nga generation, no? Ang generation charge nato naga-increase. Lain ang generate ang transmission, lain man, no? Ang systems loss nato na charges kag other pass-through charges naton parehas ang lifeline kag senior citizen ang gram naton kag SERA kag adjustments ng VAT. Amo ni sila ang naga-increase every month or naga-decrease. This could be sa nagligad nga June, di ba kadako sa aton decrease mga 1 peso and 30 centavos kadako ito kayo nga kuan man sa aton mga member consumer owners, no? Dako man to nga daw ginhawa pala nga every kilowatt hour may 1 peso and 30 kita nga in spite of the fact that all over the Philippines ang tanan nga mga rates ng aton electric cooperative na sa lalaka, but ang Seneco nagnubo siya by 1 peso and 30 centavos. So amo na natabo. So this time naman from June naton nga rate nagsaka naman kita sa 95 centavos because of this mga charges sa aton nga mga pass-through charges, wala pass-on charges sang sining aton gin-mention ko kagaina. Okay. So amo ni ang 95. So from 9 peso and 54 nagsaka kita sa 10 pesos and 49 centavos. So it's almost 10 pesos and 50 centavos. So amo na sa Action Art. So hindi naman na siya, no, i-assure ta lang yung aton nga mga consumers nga ang Seneco ever since wala na nakapasaka sa rate, no. Even if we try to ask sang ERC nga magpasaka sang rate naton nga hindi na gid kaya sa aton operation, but until now wala pa gid siya nakapasaka ang Seneco. So ang nagasaka lang nagasaka nubo is ang transmission, generation, mga amo sina ang mga charges. Okay. So magbayad ka sining July ang last nga balayran mo, may kuha na ni siya, ma-appear na ni siya. Sa July naton nga reading kag sa July naton nga bill, amo na ni ang rate naton nga bago, it's 10 pesos and 49 centavos and 35. Okay. Pero siya na siling muna, why pa ni siguro base by next month. Kung mga mabugnaw man subong, by August base may adjustment na naman liwat. Posible naman na siya, depende na sa depende parehas na naman nga ginasukot kita pag abot sa aton bill dira ta na makita aton mga balayran. So hindi naton maano ang nga constant kita ng aton nga rate every month. I see. Action Art. By the way, ma'am, subong kumusta ang operation sa mga taga sa office ninyo? Sige, may gyapon ng protocol ang ginapatuman sa mga nagabalayan, yes, ano? Oo. Sige, kita ang protocols nato, no? Mas stricto pag tungod sa GCQ naton. Ang aton nga tellers, hasta lang na sila pala daw mga 4 o'clock, no? 3 o'clock, sorry. So, hasta lang sila 3 o'clock. Tapos, strictly gid, wala kita nagabaton sa mga senior citizen 65 above, kag mga kabataan pasulod, and even diri sa aton service application. Ang aton service application is very strict man. Ginatuman tagid ang pila lang bala kabilog na makasulod sa aton. So, in order to avoid man, no, sang kadamuon nga
tungod sini sa nagakatabo sa aton nga pandemic wala pa gid tayo naka-move on. And also ang workforce naton is also 50% lang sa office. However, ang aton iyang ang aton nga balang operator sa aton nga call center kag ang aton emergency is 24 hours, no, 24/7 na sila. Isa pagigali ka panawagan nato sa aton mga MCOs nga this rainy season damo-damo gigita sang troubles, no, so ayok na intindihan nila. Actually nagpa-activate kita guys sa aton mga lineman nga damo pa na magkakaayo kay damo-damo gisubong troubles tungod sa ulan. Amo na galing ka damo-damo kami mabaton nga nagareklamo nga may mga brownout salos sa mga areas nila. Oo, damo-damo sir. Oo. Damo-damo sir Art isolated cases kadamo gid. So bali anong ginahimo sini may mga clearing operation? Anong reason? Nga nagakaguba, ma'am, kakatumbahan kahoy, ano man? O may ara man nagkakatumbahan sang kahoy, may ara man nga nagakatandugan sang kahoy ang linya nato, nagalupok ang transformer, mga amo na. Daw prevalent kina siya kada tigululan, no? So ang aton nga emergency service unit man naton, ti damo-damo sang trouble kung kaisa hindi Manila masarangan sa pasunod lang bala. So nagligad damo-damo gid gatos-gatos na mga trouble. So ginpa-activate naton ang mga linemen naton, ginpa-dagyawan naton, no? So amo lang gid ni halungan gid naton ini nga tag-ululan basi pa may ara dira pala nga mga nagatandog nga mga kahoy sa linya sa kuryente naton, i-report na lang daan sa Seneco kay para nga mapa-schedule naton for kay laban gid man kaka-trouble is ang sa linya sa kuryente pala nga may mga kahoy. Correct. Amo na sa action art. Sige. On that note, ma'am, salamat gid Ma'am Malo sa imong time. Okay. Thank you man Action Art for the time kag sa opportunity nga makahambal man kami sa inyo. Salamat. May nga ga. Ayos, sa mga burnouts ni damo nga reklamo. Di may mga areas tuod nga daw isla kuno ginuntatan yak burnout kada adlaw gi may burnout. Now, ang reason bangon sa ulan-ulan ni grabe man ang baskog sa hangin, may managakatandugan ang linya sang kuryente, nagalupok ang transformer, nagaka-bag down ang linya mismo ang linya mismo sang kuryente kakatumba, mga muna may mga trouble. Di dapat isa ni sa mga mission nga tinguan sa Seneco kung paano man ang approach mo lang imuon nga ina siya nga problem kabalo ka para sa mga kahoy hindi mo niya masiling nga hindi iya dapat magdako, hindi dapat maglaba ang sanga nga magtandog sa kuryente. So mga clearing operation dapat siguraduhon ini, no, kag sige-sigihon man. Agod nga mag-abot ng tiyempo kalaway nga may gani kun may ayo lang yang na medyo nagaulan, no, kay mabugnaw ng tiyempo ang lain gid kung mag-brownout na ginang porte na kapaang kag brownout pa. Wow, amo ginang pinakmabudlay gid kay nagdubli gid ang problema mo, way labot sa kagin-ot kapin pa naman nga ang linya sang tubig diri sa Bacolod gasalig man ang i-supply sang kuryente kung may ara. Okay, ang mga pumping station way pa man isang generator sa kalamay gid kun way gani kuryente way man tubig, no? Ang lain pa gid kay kun pa rin na ma-burn out kadali lang bid so mabalik ma-restore ay ang tubig mo halin sa aga nga siya pagka abot sa gabi ang kulor daw amo mangyapon, no? Lubog man gyapon. Tiya mo na ang problema pero ang balayran niya sa kuryente dala ni sang resulta ni sang pass on charges siling ni Ma'am Malo Paroko. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Agad pa yung banwa
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Magpangalaga ng ako lang mabilin sa inyo ang mga ka-aksyon tangag monitor karon nga agabla ariho. Pabakuron tagin ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Amo ning hinganiban ta agud makalikawan naton anuman nga balatian. Hindi kita dali-dali matapikan. Ara lang na sa palibot ta nga anytime pwede naton matandog nga pwede mag-apekto sa lawas ta. Agud protektado kita Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Can you imagine sa 10 ka pesos lang kada kapsula? Ang protection matag sa mo hindi amak. Immune system mo yung mabakod. Ang imo sining nga resistensya. Di mga masakit, hindi ka dali-dali tapik sa imo. Ang nami pagit sina kay may approval sa iyo sang FDA sa Pungsod Amerika. Huwag kong malabutan nga minsay, karoon na lang sa Aksyon PBB program with Aksyon Rex Cantong. Ako naman Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,